tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Number 54 minutos na nakalipas sa Takna Launa sa hapon. Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang nabilin labot na kita sa Takna 2 sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus-Madrigal. Si Mes Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules, petsa 20 sa bulan sang Abril 2022 mga kabombo. So sa mga naka-tune in na sa aton siniligasigabong na 630 kHz sa 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello,
Hello and good afternoon. Sa hindi manabutan sa gihapon, gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa ara man sa aton siniyang local website, ang aton sining local website www.bomboradio.com/bacolod. Wala labot sa aton si 630 kHz sa malabutan sa ang aton si pagwaragbag pinaagi sa radyo nga pwede gid maliso no ang normal nga radyo no nagasigabong na subong ang DYWB Bombo Radio Bacolod, specifically ang aton si palatuntunan kahapon lamang ang inyong sin mga true to life stories nga makuan ginaton sa leksyon kay inspirasyon. Syempre pa mga kabombo yara man ang aton siniya nga cellphone no. Kung na-download na ninyo ang inyong cellphone sa Bombo mobile app, aton sining Bombo mobile application, no? Kung ara na din ang aton sining Bombo mobile app sa inyong sining cellphone, embedded ang Bombo mobile app kag kompletos ricados, no? Well equipped ang ninyo sining cellphone, pwede gid subong makapamati no sa DYWB Bombo Radio Bacolod live audio streaming, no? Crystal clear nga live audio streaming. Syempre pa mga kabombo, ang aton siniya nga ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, pwede ka mo dira no makalantaw man sa aton siniya nga programa care of sa YouTube mga kabombo, no? Sa DYWB Bombo Radio Bacolod YouTube channel. No, don't forget to like, subscribe and share, and don't forget no to hit the notification bell below para any time of the day kung may live streaming na ang Bombo Radio Bacolod, ma-notify ka mo mga kabombo. Siyempre sa aton si Facebook Live, hello, kaway-kaway sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, no, yara na subong sa aton si Facebook Live. Kompleto na welcome ko ng aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Yari anay ho ang isa ka inspirational song nga ipabati ko sa inyo no ang aton siniyang produkto sang kagalingon nga paindis-indis sa pagkompose ng mga original beautiful songs no compositions mga kabombo diri sa aton sining Bombo Radio Philippines Bombo Music Festival. Ang grand champion sang Bombo Music Festival 2016 aton liwat pamatian kag i-embrace ang iya sininga mensahe no ang lyrics sang sininga mensahe nga tuman katahom. I'm sure ma-inspire gid kamo. Let's listen to this. Ang ambahanon gi-compose ni Danet May Kaimo. Kag siya man ang nag-interpret sang sining ambahanon ginatiguluhan Unlimited. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just a faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. Tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy
you can do. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2 mga kabombo. There you have it. Ang aton si pambukas nga bahanon ang bahanon Unlimited, no? Gincompose ni Miss Danet May Kaimo sang Antike, no? Isa ini siya ka antiken niya mga kabombo, no? Kakatahom gid sa iya sini nga ang iya sini iya nga gin-compose nga bahanon kay bangod ang ini nga bahanon mga kabombo sa nasiling ko na gani ang aton sining grand champion, no? Grand champion sang kaugalingon nga pa-indis-indis sang Bombo Radio Philippines sa 2016, no? That time ti Ilonggo Music Festival pa ini, pero sa subong amo na ini ang Bombo Music Festival mga kabombo, no? Katahom-tahom sa iya sini iya nga mensahe sa nasiling ko na gani isa ka inspirational song mga kabombo ni Miss Danet May Kaimo, no? Katahom sa iya sini mensahe mga kabombo, bot silingon kitaya wala sang limit, no? Ang aton si pwede nga mahimo. Samtang ano dagani ang mantra ta diri, samtang buhi kita mga kabombo, no? Samtang buhi kita, we can do anything, everything. Bangod kay ti may ara kita sang ginatuuhan nga dako nga Dios who is in control. Kag kung kaisa tao man lang kita, no, nagaka down and out and feeling so low. Daw ano bala daw ang bahano ni Janet Basco nga, I was down and out and feeling so low, confused indeed, don't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You make me strong. As the days went on, you made me live again. Kaya mo na ang mensahe, no? Sang ambahanon ni Danet May Kaimo nga Unlimited, no? Ever seen the sun go down above you? Katahom gid sang lyrics, no? Ever had your dreams come crushing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blamed something on you? Ever wanted something so bad but you can't seem to have, no? But what if I told you that all of this were meant to be? Meant to be, gini mga kabombo yan nagakatabo sa aton ya, no? Ang aton siniya nga kabuhi diri sa kalibutan niya, planado na natanan sa aton si mahal nga makaako, no? But what if I told you that all of this were meant to be? And what if they happened just to set you free? Because you're unlimited, you are meant to win. It's inside of you, you just have faith within, no? You're unlimited and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, 'cause tomorrow there's something you sing about. You're unlimited and there's no end to what you can do. What you can do. We're talking here unlimited, no? We can do everything mga kabombo. Kung madasma man kita, ano lang, tindog lang gid, no? Kag mangayo sang giya sa mahal nga makaako ang aton si source of strength kay diri sa kalibutan niya wala sang perfect nga ginatawag, full of imperfections, no? Ti ang mga trials in life among pagidna, no? Nagaalabot sa aton kabuhi, but be strong. God is in control. God loves you and me, no? Kag sa mga may abilidad dira sa pag-compose ang sining klase sa bahano, no? You are God-given, you're given talent, no? God-given talent to compose a song. Why not, no? Compose na kamungadaan kung nabase ini sa inyo siniiyang true to life story mga kabombo, no? Pwede nyo gid nga butangan sang lyrics, no? Base sa inyo siniiyang true to life story. Pwede man nga butangan ninyo sang matahom nga melody, no? Para nga kon ma-push through ng aton siniiyang tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful compositions, no? Ready na ang inyo siniiyang mga entries, no? Bombolito, are we ready na, no? Kay we are talking here about unlimited, no? We are talking here about God-given talent, mga kabombo, no?
ang talento naton ara lang ginadaiya. So it's up to us mga kabombo kung bala aton ini nga i-enhance, i-harness no for the glory of God and for the service of His people. Tanan ta may mga abilidad. Come on, no? Ikaw dira nga nagalantaw, ako diri, kita tanan may mga abilidad ginaya. Ang aton sini nga abilidad nga dapat naton nga i-enhance, usaron, no? Kag para sa kayuhan sang tanan-tanan. We are talking about God-given talent. Kag sa sini nga hapon mga kabombo, without much ado, ang aton sini iya nga espesyal nga bisita, no? Kag we are so much thankful and very much honored, no? Kay pasugod sila nga ipaambit ang kasaysayan, no? Sa sining 12-year-old nga bata nga lalaki nga nagahingalan sa kay Tuto Abe, no? Si Abraham Bombansiliado. Naka-base ni sila karon mga kabombo dito sa may United Kingdom, no? Dito sa may UK mga kabombo, no? Kaga aton ini naibaluan nga si Tuto Abe, no? Si Abraham Bombansiliado, 12 years old amo ini siya mga kabombo ang ginkurunahan. Nagdaog siya lately diri sinilanggit, no? Bilang National Schools Under 13 Boys Champion, no? Dito sa may England, no? Sa historic Halifax League title mga kabombo. Isa ini ka National Table Tennis title mga kabombo nga nakuha gid ang championship, no? Ang kampyonato sa sining 12 anyos nga si Tuto Abe, no? Siliado mga kabombo. So we are very much honored to have him, and of course together with his proud father, no? Nga taga-dirigid na sila, no? Taga-dirigid, in fact ay iya sini iya nga ang tito ni Tuto Abe, kilala to gid. That is why nanibaluan naton iya sini nga greatest nga kadalagan, no? Si Sir Alvin Saliado, no? Ang iya sini nga proud tatay, and of course iya sini nga proud nanay man. So although nga medyo ara lang sa kilid siya Ma'am Erlene, no? Bombansiliado mga kabombo. So without much ado, yari sa atong sila iyang linya mga kabombo, no? Dugay-dugay kung ready na si Bombo Lito Pagayon. Ang true to life story ito to Abe, especially kuhaan naton sang sang inspirasyon, no? Especially ang maginikanan. Kaysa tagsa ka mga kabataan mga kabombo, abi ninyo, sa tagsa ka mga kabataan sa nasiling ko na gani, may abilidad, no? Pagkatawo naton diri sa kalibutan niya mga kabombo, may abilidad kita. So, kung huyang pa, kagubin pa ang isa ka bata nga may abilidad, ang makakita sila ang maginikanan, no? This is sort of parenting, the style of parenting ni Mr. and Mrs. Saliado, mga kabombo, ni Alvin and Erlene, kung paano nila ginmold. Uni ko iho lang nimo, no? Si Tuto Abe, no? Kung paano nila ginmold ang ila siling nga bata. Nga, imagine sa masobra 50 ka mga nagpatigayon, no? Kay hilig na gid sa gamay, ara na da sa isa ka sa isa ka center, no? Table tennis center, no? May table tennis, nagahuluhampang na da si Tuto Abe. Pero imagine, hasta dito sa iba na pungsod na dalaya gid. And thanks to his parents, no? Supportive at that, kag ginmold gid nila si Tuto Abe, no? Ang tanan nga suporta, ang tanan nga pagpalangga, being the only child, no? Mga kabombo, ato ni baluon kung paano nila ginraise si Tuto Abe nga sa as early as this, very young, at the age of 12, nanging champion na mga kabombo, no? Dito sa may Halifax League, no? Sa bayan sa table tennis. So, without much ado mga kabombo, aton nga, aton nga iga-welcome, okay na Bombolito? Sige, dali lang get, no? Iga-welcome naton ang ila sini iyang ang iya sini nga amay, no? Ara man sa tupad si Tuto Abe, suno gani sa kay Sir Alvin ang amay sini nga Miss Jazz, dutay lang gid nga tinaga, no? Sang hiligaynon ang may buluan ni Tuto Abe, kay didto siya abi nagdako, pero he knows how to understand hiligaynon, no? What siningon, sili ko gani daw hindi man ma nosebleed si Tita Blanc sa siling hapon, no? Kaya intindi si Tuto Abe, pero mas mas at isya nga sabat karon sa English.
no, mga kabombo. O, sige, samtang ginahulat-hulat naton ang ining nga mag-amay, no, sa sininga hapon. By the way, good afternoon lang dila sa kay my brother in Christ, Jude, Bomban, Jude, no, the proud tito of Toto Abi, no, and si Ellen and the kids also. Makita naton gani sa Facebook Live, no? Ining isa sa mga mga video clips, no, kay sa practice bala ni Toto Abi ng kabombo, no? Pero pagani sa iya sininga amay ti amo ini ang iya sininga first two na nadagan, no, sa U13 Schools National Competition. Kada makita naton sa video clips naton sa inisya ang ginpadalaman sa England para sa ETTU camp sa Czech, no, Republic. Kag ang naga-upod sa iya hampang mga kabombo isa ini ka legend sa Czech sa table tennis, no. Di makita naton sa Facebook Live kag yari man diri ang pila ka mga video clips man, no, ginpadala ni Papa Alvin diri sa ato, no, to share man sa naghampang si Toto Abi sa England sa home nations kag nagdaog sila sa U15 team events. So without much ado, yari na ang mag-amay, no, si Sir Alvin Celiado kag si Toto Abi Bomban Celiado. No, ara na sila. Good afternoon, Sir Alvin. Good afternoon. Yes, good afternoon. Wow. Una sa tanan, Sir Alvin, salamat gid ha sa allow nga ma-share man ang aton siniyang ang inyo sininga kasaysayan, no, sa aton si mga pinalangga mga tagpalamati. I'm sure ang mga tumalanaw subong upod sa mga parents ag sa mga kabataan sa nasiling ko na gani ang mga kabataan huben pa makit-an na ya sa mga ginikanan kung ano ang iya siniya nga mga abilidad kag gamay pa. I'm sure si Toto Abi nakita nyo ang abilidad niya sa table tennis, no. Sir Alvin, good afternoon kag Abi, how are you? How are you, Toto Abi? How are you doing? Feeling okay. Yeah. Okay lang. Sir Alvin, by the way, taga-dirigi ka mo, Sir Alvin? Yes, ma'am. Actually, taga-Hinigaran ko. Pero nag-transfer kami sang start na ko sa university. Tapos, si Mrs. Tumandok sa taga Bacolod. Oo, hasang Bacolod kag I think taga-dirigi na sa kay kabarangay ko si Mrs. mo no, si Ma'am Erlene, no? And it's good to know nga ti ara na kamo dala gali, no? Is it true, Sir Alvin, nga uniko iho lang niya si Toto Abi? Oh, siya lang yung isa. Actually, na-miscarriage nag-miscarriage si Mrs. Tapos we thought nga hindi na magbusong. So we considered as a miracle baby kay lawig man nga ulatanay na mo. 5 years nga ulat mag-abot ni siya. So single lang, uniko iho lang. Oo, isahanon lang gid nga bata, no? By the way, ano ka mga years, Sir Alvin, no, nagpadulong dira sa Bradford, am I right? Bradford, United Kingdom? Bradford. Bali, nauna di si Mrs. mga 2000 si Mrs. Tapos ako 2002. Okay. So, alin si Mrs. Singapore. Alin si Mrs. Singapore. Tapos ako straight from Philippines, Kadadra. So, si Toto Abi, silingon, dira siya nabunag? Yes, diri nabunag, diri bata. Diri man siya ginbata, dira man siya ginbata, no? Kag sa siling mo na gani ti miracle baby, no? Imagine. By the way, sir, sunod sa ibaluan ko, mga frontliners kamo, no? Lunsay kamo mga nurse, no? Sa imo siling nga wife? Yes, Miss Jazz. Parehas kami nga nurse na duwa. So, dra ka mo nag-aobra sa karon? Bali, separate na nga hospital, pero nurses. Different fields. Different hospitals as well.
Pro frontliners. By the way, sir, kamusta, no? Aside, antes pa man kita magpadulong sa main topic natin, kamusta da ang dira sa inyong lugar sa Bradford, sa may United Kingdom? Kamusta ang case sang, sang COVID-19? Nagapaas-paas man? Okay man lang. Taas as usual, taas. Pero why na kami, optional na ang mask. Daw balik na sa normal. Kaya may mga, halos tanan ng mga tao, may vaccines na. Actually, na kami, tapos na kami sa third vaccines. Manugawlat na kami sa fourth one. So, bot silingon na booster tapos na ang ika-apat naman. No. Okay. Sir Alvin, of course, no, kay Toto Abi is so special, no? I'm sure, no, he is the answer of your fervent prayers to have even one, no? Kay daw ka would like it kay ti nahulugan pa si Ma'am Erlyn, no? Sang nagadako siya. San ninyo Abi na ibaloan nga may abilidad, no? May abilidad ining si Toto Abi sa hampang nga daw ka pinasahi gid man, no? Table tennis. No, bali since ang gamay siya, ginatutukan na siya dan sang iyang nanay. So involved siya tanan namon sa sports. So nag-start kami sa swimming. Kag okay man, naga-progress man swimming, actually lifesaver na niya. Ano na siya ganito? What do you call them? What do you have now? Yeah. Yeah, he's a gold lifeguard na niya. Ay, really? At a very young age. Yeah. Tapos, puli-puli kami sa Pilipinas, bakasyon. When he was, 2 years old, ma'am, I'm gonna speak English lang so that I can understand. Okay. We went to the Philippines for vacation. So, because his uncle is Tito, our ex-varsity players, like his Tito Be, Tito June, and the family friend Tito Paul, Tito Eric, no, they're family of table tennis. So when they play in Lopez, no, they invited us to go with them. So they showed Abraham how to play table tennis. Actually, Tito Ben and Tito Paul, no, gave him a racket, and then I think it was Tito Ben or Tito Paul gave him a small chair to stand on it, and then they bounced the ball on the table, and then let him hit across it. Ano to, so, that time, what age siya? He was 2 years old. Do you imagine? 2 years old? Go ahead. But here sa England, we because I'm playing table tennis as well. We gave him a racket na para pang. And then though nalipasan na, wala na nagano. Then when he was 6 years old, we went home there to celebrate supposedly sang iya nga birthday. So obviously may na siya, may hand-eye coordinations na siya. So dalaliwat sa Lopez. Here in Bacolod. Yes, in the Lopez, sa Lopez, yes. Allow kami ni Sir Jutay kag ni Ma'am Mariel nga maghampang. Ilang court, although nga muna to limited lang na sila sa mga players nila muna. So nag-enjoy ang bata kay ginahampang sa tito niya. Tapos pagbalik namon diri, siya, Dad, I want to play table tennis. So pagbalik namon sa UK, nagpangita ako sang akon nga friend nga coach ng table tennis diri sa mga school. So after school lang tani bala. After school lang siya. So after some school may 1 hour kang activities para mag-extend ng number of hours mo sa school. Okay. Dito nakita isang coach niya daw ka pinasahi kunong abilidad sang bata. Coach niya daw may ang pitik, grabe, no? May something different sa iya nga way siya maghampak sang bula. He gave him about 10 balls, and then Abraham returned about 9 balls across on the table compared sa ating mga children na ginampang. Sige sa ato sa sa halipak sa
kilala yung nga coach nga gatudlo sa kabataan. Ang Halifax, sir, isa na siya ka Badwa, no? Minster Also, Town. it's another city. Okay. Probably about half an hour drive. From Bradford. Yeah. So half an hour drive. So hintala to sa namon. Tapos ginambal sang coaching siya kung siya i-assess ko lang siya anay kay why siya kuno gatudlo sa mga baguhan. Siya i-assess ko na yung bata kung anong level, anong skills niya. So tapos ring sa kung siya okay, he passed the assessment. I will coach him. So we bring him every Monday. Monday and Wednesday was that? Mondays for now. Mondays for a while, and Wednesdays after. So yeah, he started on Monday, and then when he gets better, he add up a Wednesday schedule. So 1-to-1 coaching. So silingon Sir Alvin, ginsuguran gid sa dira mga anom siya katuig, mga dira nga ang iya sini nga edad. Yes. Mga daw middle of 6, June. Okay. June 2016. So, bangod kay nakita nyo na, asuno pa sa imo, bangod kay tinagaysahanon siya, you want to give everything kung ano nga mga classes ng sports, swimming, dala na lang ang table tennis, ginpa-try siya, pero daw na nami. Sa iya sini nga part, Sir Alvin, nagaano man siya, naga-enjoy siya of all nga mga sports nga patudlo ninyo sa iya abi? Actually, enjoy siya sa tanan nga sports kay sa balay ang amon sala inimo namon nga basketball court kay may obviously sa Pilipinas basketball is a thing. So may basketball court, may basketball ring man siya sa sala. Tapos ang sa likod sang garden may medyo dako-dako man ang garden namon. Ampang man sa football kay tungod when he goes to school, football is big in England. So dapat he knows how to play football. Actually, ginambalan kami isang maestro niya ni isang elementary nga ipa-try out sa football club kay may talent ang bata kuno sa football. Bisan sa football, bisan sa basketball, ga-excel si Tuto Abi. Oo, ginaano kami, ginaistorya kami sa mga coaches, sa mga teachers niya, nga ipa-try out ang bata sa ang mga sports. Tingaling kay siling ko sila, na ara na kami sa tawag ni galing sa England squad sang table tennis. So when he started 6, when he was 8 years old, he is already in the lower levels ng England squad. Okay. 8 years old sa that time. No. Kay siya ang nag-champion man diri sa kumbaga sa provincial area sa bilog ng West Yorkshire sa schools competition sa under 11. At the age of 8 siya na ang nag-champion, so siya ang nag-represent sa West Yorkshire sa school competitions. So amo na 5 concentrate na lang tanay sa sa table tennis. Bauti kon given a chance, pwede gid sa gihapon sa iban nga mga sports, no? Pwede sa football, pwede sa basketball, kag tuod, no? He's a very special child, miracle baby kay ti ginpangayo nyo gid. By the way, Sir Alvin, sang time nga amo na ang iya sini iya nga nga huyog nga bisan diin mo lang ibutang, of course ara sa inyo together with your wife, ara sa inyo importante gid ang iya sini nga pagtuon. Yes, agreement na namod before anything else. Agreement na namod nga amo na before mag na siya. Gin istorya, gin plastar. Kaya dapat i-family talk before anything else. If you want to pursue something, priority is the schools, no? Tapos second na iyang other activities. Right? Right? So right, Alvin? Right to Abe? Yes. Go ahead, Sir Alvin. So tawag nga ning
ang schools is number one. Mhm. So is so far so good man ang iyang mga grades sa school. Wow. Excel man siya. Mhm. So, by the way, si Toto Abe, no? How did you convince Papa? How do you call your parents? Papa, Mama, Daddy, Mommy? Toto Yeah. Abe? Yeah, Dad, Mom. Dad and Mom, no? How did you convince Dad and Mom that I can do all these things, no? All kinds of sports, and at the same time excelling in my academic, in my studies, no? Toto Abe? Mainly that decision. Mainly that decision. Mm-hmm. I just agreed with it. Mm-hmm. It's Mm-hmm. a future for me. Okay. Mhm. Since are you really enjoying, no? Toto Abi, si Abi kuno kabalo mag-intindi sa Ilonggo. Di naga-enjoy ka man Toto Abi, no? Sa imo sini nga tanan nga mga sports, especially sa subong, ang concentration mo sa bahin sa table tennis. Yeah. Let's put it this way, by rank of all sports that you are in right now, especially ang table tennis, basketball, football, table tennis, what else? By rank, what is number one right now in your heart that you really love to pursue in your life? Table tennis. Table tennis. Okay. Nami man, no? So, how old are you again, by the way, Toto Abe? 12. 12 years old. By the way, Sir Alvin, kundi amo nang hambal nimo, no? Kay insakto gid na, no? Gamay pa ang bata, kag suno pa sa imo, yara sa mga ginikanan nga kung paano i-prioritize sa sini nga very young age nga kinahanglan ang education, Sir Alvin, no? Nga kinahanglan ang education amo gid ang number one. Paano ninyo gina-juggle ang iya nga time, no? I'm sure especially when it comes to sports, no? It requires bala sang ginatawag nga physical endurance. May mga time nga na kapuyan, no? Ining si Toto Abi. Paano ninyo siya ginaano Abi nga systematize, no? Ang iya sini nga time nga hindi siya ma-out of focus sa iya sini iya nga number one nga priority suno pa sa inyo ang iya sini iya nga studies. May may routine kami. May rules kami sa balay na so if you're if it's school days, after school they'll go training, then after some training do your school work, then eat, then go to sleep early. Para mag-sleep siya early, bugtaw siya early para makapag-recover siya. Pero on weekends may may libre Libre siya. na mga inoras. So Freeman as a normal kind of a child, no? Ginapa-enjoy nyo man siya. Like for example, subong yan Sir Alvin niya may kalibutan ng mga kabataan mo, no? Especially during COVID-19 pandemic, kati ara lang kita sa balay, ang mga kabataan niya ila sini iya nga kalibutan ara sa ila sini nga gadgets, no? Ara sa ila sini iya nga mga they are into social media. Paano man ninyo iniabi nga hindi man bala pag nga si Toto Abi nga hindi man siya magmanol, ginapanugutan nyo man siya, no, to enjoy man sa iya siniya nga mga hampang sa computer, etc. Sir Alvin? Wala kami sa balay, ang rules is wala sang gadgets na wala kami sang mga Xbox, wala sang mga PS5, wala na di bawal na ni mommy niya. Doesn't like it. Although yes, we could give them, but we don't want to give him because what happens to most of the kids is they abuse ang paggamit sina. Yes. So we gave him sang cellphone lang sang nag year 7 siya, or he can use his tablets sang gamay siya. If it's school days, no tablets, no cell phones. On weekends, he can use the tablets for at least 2 hours in a day or 2 to 3 hours in a day. Ginainurasan pa ya Sir Alvin, no? Very good.
Yes, kay kung pasugtan na ang kabataan isa gaabusar na tapos ang tablang sa amon lang ya kay tungod sa sports niya importante ang mata niya nga mag-okay. So Yes. most of the children nga gagamit sa tablets and ginapabayad sa computers, they at the very young age, they wear na sila glasses. So it's not acceptable sa akon. Buro na ang mata, garamat na ang mata. Gagamit na sila mga antipara ya sa edad pa lang pila pa lang 8 anyos gagamit na antipara tungod sa pabaya sa gadget. So sila naman hindi niya yung sakto. So amo lang limitado lang siya. Pero kung makagamit siya gamit lang siya after sang gamit niya, then you can may ara man di bula nga makampang siya sa sudbalay. Ang sala, ginhimo na nga basketball court, ang garden, katako Yes. mapili man siya magkambang football. Tapos, kami nga duwa, kung pagkatapos niya, kadto kami sa, ni gani, we could go out biking or we could go out swimming. Yes, go ahead, Sir Alvin. So, after sa ngampang ng gadget niya, either we could go out for biking or we could go out for swimming. So daw kung sa ano pa normal man sa iya siniiya nga pagdako, no? Kay ti sa tutuod lang mga kabombo, ara gina. Sa nasiling ko na I've been telling and sharing you with this nga ara sa mga ginikanan, no? Kay ti kung pasugtan mo lang siniya Sir Alvin na mga kabataan, they will do anything, no? So sa huber nga edad, ara ang pagmold sa mga ginikanan. By the way, Sir Alvin, no? Pasensya lang gid. Magabuya lang ko anay sa pila ka mga pahanumdom kay may ari kita diri sa pila ka mga commercials. Mabalik lang kami toto abi ha. We'll be right back. Mabalik lang kami kay ato naman pag-istoryahan this time, no? Kay ti ara na, no, ang pag-supervise, no, paggiya sa inyo nga mga ginikanan, no, kamo kag ni Ma'am Erlyn, no, kay sa hubin nga edad ni Toto Abi, amo na hambal nyo kinanglan prioritize anang education kag as much as possible. Amo ni ang himuon mo amo to para sa iya siniiya nga ikaayo man. Sir Alvin, magabalik lang kita. Oh, mga kabombo? Okay. So, yari ana yung pila ka mga panumdum, mga kabombo, Philippine Standard Time. 39 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Ang kasaysayan ni Sir Alvin kag ni Toto Abi, no? Especially ang iya sining kadalagan sa patag sang table tennis, no? Kay gin-share ta ini para nga makuhaan man, no, sang leksyon kay inspirasyon sa mga kabataan naton, no, nga may abilidad, no, hubin pa makita ang abilidad kag especially, no, sa maka-relate nga mga kabataan dira, no, especially sa table tennis nga hampang. Pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Baton. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa tak na alas 2 mga kabombo, kag aton sa liwat, no, i-welcome ang pagpanumbalik sang mag-amay, no, nga sanday Alvin and Abraham Toto Abi Selyado, yara, no, live and direct dito sa may Bradford, United Kingdom, mga kabombo, no. Sir Alvin, to continue. Yes, ma'am. Aha. Yeah, sorry. Okay, sige. By the way, Sir Alvin, no, ari na kita diri sa iya sini nga huyog nga samtang nga nagalipas ang panahon kag sunod pagani sa ibaluan ko ang iya sini nga passion, no, sa iya sini nga sports nga napilian. Sunod pa sa ibaluan ko wala gini siya gauntat ya sa pag practice and he loves, no, playing and practicing. Sir Alvin. Yes, ma'am. Ni ara man tayo mag-ano siya. Konta, especially sa pandemic, wala sang table time. But kay ara, because, sorry, ma'am, I'll just have to speak English kasi you can't understand. Yes, sure. What do you call this? During pandemic time, because we don't have table time, we England's Hope squads, coaches do like a Zoom meeting with them and do some physical activities with them. So even if they don't have the tables, they still active with the physical activities. Okay. By the way, sir, sa history, no, sa malagtasang career sa hubin nga edad sa iya siniya nga sports abi nga napilian ang table tennis, san ogid siya una nga nagdaog abi ang very first niya nga pagdaog nga gina-cherish gid niya, I'm sure, no, Toto Alvin, no, at Toto Abi gina-cherish gid kag kamuman nga maginikanan dra ninyo makitaan that proud gid kamo sa inyo, of course, nga uniko iho. Sir Alvin, Where's the first one? Come on, tell them. What was that first win of yours, no? First win, no? First win or first trophy? First win at the same time first trophy. Okay, first win is no. Rotherham. Oh yeah, Rotherham Cadet. Yeah, so Yes. Halifax put a team in for this
Cadet League, Yorkshire, like all of York, well, near Yorkshire, and where we're from. And I think I was 6 then. And Okay. Yeah, You were 6 or 7. You were 7. Yeah. Uh-huh. By the way, you were 7 and then you received that trophy. How did you feel that for the very first time you have that trophy? Toto Abi? No, no, mommy, no. The first win was when he was 7, just his first win. Uh-huh. But the first, oh yes, it is first trophy. It is in Halifax still. Halifax. Yes. Uh-huh. yeah, Yeah. my first trophy was a tournament in Halifax as well. With, So how did you feel, Toto Abi, of receiving that trophy of yours? felt quite proud, Mm-hmm. Mm-hmm. really happy with myself. Wow. Welcome. A sort of inspiration for your feat that time, no? By the way, Toto Abi, do you have your friends with you nga mahilig man sa paghampang sa table tennis? Mga friends, do you have friends nga you are also encouraging them? Come on, join this kind of sports, Toto Abi. Yeah, they understand that I want to play table tennis, so they don't really try to push me into anything else. They ask me, Go ahead. they asked me to do something with them, like go out and play. If I say no, then they understand that's because I'm putting table tennis first, and I have that to do. At school, what about your classmates? No, are they proud of you? Do they know that you're excelling in this kind of sports, Toto Abi? Yeah. The first time when they knew, they were quite shocked just to hear like with my achievements and that. So in return, no, as for your love to your parents, no, dad and mom, what kind of promises, no, can you give to them that I'm excelling in this kind of sport, but then mom and dad promise I'll excel also in my studies. Do you say that to your dad? Your promises for them na you just finish your studies, whatever happens. Toto Abi. We don't really I don't really say that I'll do it. We just know that and trust that I will, and put studies ahead of them. Sir Alvin, mo na ang time na no nga first gid ang win dira sa Halifax. So ang Halifax ano gid iniya Sir Alvin abiya ka kadako no kay ti isa ini ka table tennis league no kag diri nag-champion lately ang imo sining uniko iho famous kining Halifax table tennis, Sir Alvin? Actually, correct ka mo. Ang Halifax League is just one of the league lang ni siya sa England. Okay. So each county or each what do you call this city, they have their own league. So okay. Halifax is one of that with some of the big players as well that we played with. Okay. So what happens is after his training in Czech Republic, then we have the Halifax Open where he won with the Open with how many players? There's about 30 players. So about 50 players and the adult players that he's been playing with. He won the juniors as well. So that would be a big thing in the local area. But then after a week, when he played in the English Schools Nationals, that will be the whole, kung baga sa palarong pambansa na yata. Okay, yes. So he became champion as well on the other team. So in 2 weeks time, he won the Halifax and then he won the English National Schools. Okay. No, sir, according man sa nahibaluan ko, supposedly, no, pwede na tani makasulod si
Toto Abi, is it right nga pwede siya makasulod kung tani dito sa may Olympic Games? No, preliminary? No. We don't do that. It's too young for it. Okay. Basta nga mga competitions. What do you call this? What we're trying to build is ina nga goal, no? So we'll Later. still continue playing, and later, sooner or later, yes. But it's step by step lang ay. So we're trying to achieve the nationals competitions for the under 13s. Then after that, when he goes 13, we're gonna go for the cadet, Okay. and then juniors, and then the seniors. And then when you go to the seniors, that's where the place they're gonna choose you one. Choose to be players in the Olympics. Aha. Ang yan sininadagaan nga kampyonato, ang latest, amo ni, when was that, Sir Alvin? Ang naging sensational si Toto Abi, no? Nga naging youngest Halifax table tennis champion siya sa history, no? Pagkatapos nga na-overcome niya ang masobra 50, imagine, more than 50 other players nga i-secure ang ining first nga senior title niya. Some March, isn't it? Oh yeah. Inaapi ka ba? Ipatulfo mo na yan. Rafi Tulfo, kakampi mo. Yes, Sir Alvin, no? Sang saan to? This April or March? Sir Alvin? March to sa nag-champion. So I think it naging big thing because first time in the history, not only in Halifax, I think in the whole of England, a 12-year-old became a national champions in the competitions like Amo that. gani, imagine, no? We are so proud kay Pilipino gid. Sir Alvin. Damo man din ang mga Pilipino di actually proud man sila sa mga achievements siya. So like ang coach niya to taga sa London, si Sherwin Rimata, which is an ex Philippine national player, is helping us as well sometimes. And then he has a coach, international coach called Eli Barati, which is well known man that siya sa table tennis community. Okay. And then his original coach from Halifax. From Halifax. So ang iya sini nga mga coaches ya dira gid mismo ya na base dira sa inyo lugar. Yes, ma'am. By the way, Sir Alvin, sang time to how many days nga ginhiwat ining Halifax abi nga table tennis league pinaka-latest kung sa diin naging kampiyon si Toto Abi, how many days ato? One day competition, sana siya, ma'am. Okay, one day competition. So it's a battle of endurance. You're playing different styles, different levels of players. Tapos mga tigulang, may mga adult na niya. But then I think he's prepared for that one. He's been prepared for it. Right? Right, Toto Abi, no? Imagine, no? So what's yung open category, no? So Yes, sa imo category. may mga nakasumpong siya nga hindi niya ka edad, no? May edad na gani, no? Mga pila man ka ang mga edad nga ang nakasumpong niya, Sir Alvin, nga daw ano gid bala? Daw mismatch o daw nga gindaog ni Toto Abi. When you say open, it starts from I think he's the youngest at 12, and then the rest, the next one will be about 17 or 18, 15, Yeah. 14, 14, Then 16. 14 to about 50 years old, something like that. But then the toughest competitions he played is about all the 26, 22, 23 years old players. Imagine, no? Sir Alvin, as parents, were you there? Both of you, Ma'am Erlene and you? Were you there sa competition? It's just only me. The mom's working. Because what we do is we alternate our schedules. So if Abraham's got a tournament or trainings, either me is coming in or if the mom's coming in. Kaya I'm sure, no? At a very young age na intindihan na ni Toto Abi ang inyong sininga
nga kind of work ti sa mga parents, no, nga wala pa niya sa trabaho any time of the day, ara gid ang listening full support, although physically you were not there, pero ang inyo sila nga moral support, ang prayers, ang love, daog man kun hindi ara gid ka mga duha, no, gina ano nyo ang inyo sila nga bata abi nga sige lang, just do your best, Sir Alvin. Yes, ma'am. In what happens, what we're doing is, if it's a local league or training, we alternate our schedules. But if it's a national competitions, we make sure that we're both there. So very good. All the previous national competitions that when I say national competitions, it's the whole of England that all the best players of England are playing. So we make sure that we're there, because I'm the one who's coaching him. During that games, and then the mom's the one who's doing the videos, and obviously all the staff. Kung sa ano pa, Sir Alvin, sa aton diriya nga pagpanawag mga stage mother and father, no, ara again, you are coaching both silingon, Sir Alvin. Do you also play table tennis? Yes, ma'am. I used to. Not that I'm not that good compared to him, but tactically, I think I've just learned as we grow together. I think I've tactically learned a lot more about him, because obviously when he goes to training with the England camp, or when he goes with training with international coaches, I'm always there. So I'm just watching the drills and stuff like that. But then on the competitions, it's just me and him. Okay. So, bod silingon, hasta ikaw yun daw nadala naman, abi, kiti wala kasi may mahimo, amo na yung sports ang bata mo. So, you know how to play naman. Daw ginap picture out ko mula, Sir Alvin, no, being Filipinos, no, ang parents, ara gid. I have also a niece, or a nephew rather, nga amo man na, kung ang tatay, ara ga coach, ang nanay, ara ga kwa sang video. No, how did you feel, no, as parents, no, sang time na nga ti, I'm sure pagkakita nyo nga may mga kontra siya nga mas may edad sa iya. Frankly speaking, ano ang inyo siniginabatsyag ni Ma'am Erlene, Sir Alvin? Get used to it namang wala na. At first, medyo you're frightened, you're excited, because obviously what you gonna say? He's playing players that are older than him and more tactically mature than him. But then as he progressed, it's just gonna be laylo na lang kay tungod we know that he can do it. Maalam man siya, kabalo man siya kabalo man siya magtanchar, kabalo siya magbasa, kabalo siya he got his own way of thinking, tactically, and I think sa culture diri sa UK that as a very young age you have to let the child being independent on themselves. So I think that helps as well. Kay Toto Abi, did you feel afraid during that championship of yours, no? Last March, Toto Abi? Which one? The Halifax one. The Halifax. Not really, because in the league itself, I played them quite a lot. I know them pretty well, so it feels natural to play them because I play them week in, week out. So you know them pretty well. Now you know their tactics and their ability. So you're reading their skills, Toto Abi? Yeah. Of all more than 50, am I right? 50 players, no? Who is that player, no? That you feel like, wow, he's so good. Are this all for boys only, Sir Alvin? Boys? It's a mix, ma'am. It's a mix, boys and girls. May mga babae man gali, no? So we open. So when say open, it's open you playing boys and girls. But most of the players here are are very, very good. Some of them they're rank about 10, 11, 12, top 20 of England's in the veterans. Some of them are
are in the youth used to be a member of the England squads or top 20 of the England, isn't it? That was second. Yes, second as well, yeah, of the England. So who is that particular player that you really had the hard time to beat that player, Abi? Tuta Abi. James. Nah. Uh-huh. A lot of them were like champions at least once from Halifax, whether that be doubles or singles. Most people I played had at least won something in Halifax, and I think those were the people that had won something in Halifax and that I played. I think they were the hardest for me. Wow. Just particular person. I think the second one, no? I think the second one that you Okay. played. Yeah. Matthew. Matthew? No, No, Matthew. Easy for Matthew. that was easy. I think it's James Foster. Ay, If okay. you stretch to 5. James Foster. Kay ang iya sinin na kontra si si Matthew Shaw or si Matthew Shaw sa quarterfinals. Sa quarterfinal si James Foster. Oh yeah. Yeah, it was James Foster, the Aha. one a blocker, Okay. which I think the game was stretched to 5. And then he played Matthew Shaw in the semifinals, which he beat Matthew Shaw 3-1. Yeah, and then what do you call this? Sean Ellis, which he beat 3-1 in the finals as well. Daw kaano sa iya sir no? Arab lang daw wala siya balaya kung sa ano pa wala gakurog. Kay he knows his ability really. Since we're running out of time, Sir Alvin, ano ang imo sining mangin mensahe? Of course, ara na dira not only the love, the support, the way you raise to Abi, ara na da ang spiritual aspect, no? As Christians, I'm sure, no, you have time to bring him, no, together, no, sa sa pagsimba. Kag I'm sure it helps a lot, no, sa iya siniya nga career, no, being that faith, no, that faith in God and ang iya sini nga ang pagpati kag iya sini nga passion sa iya sini nga career sa iya sini nga sports and of course sa iya sini nga studies as well, Sir Alvin. No, we just live by what call this? One day at a like time. The Bible said. Yeah. Like the Bible says, we can do all things through Christ who strengthens us. So every day of our lives, we just wake up and says that we can do everything for Him. Yes, you know what, Sir Alvin, ang gin-prepare ko nga Bible verse para nga i-share. Yes, that's it. Sa Philippians 4:10 to 13, especially Philippians 4:13, no, that I can do all things through Christ who gives me strength. Wow, kanami, no? By the way, Sir Alvin, no, since we're running out of time, ano man ang mga mensahe mo sa kaangay mo abi nga parent, no, sa isa ka amay, no, kamo abi ni Ma'am Erlyn, ano ang mensahe mo? I'm sure, no, kadamo gid sa mga ginikanan nga galantaw ka nagapamati, no, sa inyo sinigin share man nga full of inspirations nga true to life story, especially sa mga ginikanan kaangay mo. Sir Alvin, go ahead. Probably my message is, aside from supporting your children, let them be as children as well, because we obviously we are not going to be staying. No pressure at all. No pressure at all. We're not going to be staying in this world. So just to prepare your children on what will be the future holds them. So let them be independent in themselves and making decisions as well. What about you, Alvin? Abi, no? What's your message with your fellow youngsters nga they love also into different types of sports and especially particularly the table tennis? What is your special message? Abi? You never know what you can achieve if you don't try your best to
see what you can become. Mhm. Just always go for it. You Go can't for it. Win. Yeah, you can't win without taking risks. Mhm. Yeah. So you have to That's try. Yes. Try and You go can't for win it. without taking rest, he says. Okay. Dugang nga mensahe sa inyo sini Sir Alvin and Toto Abi, your message. Do you have still message, Toto Abi? No more siguro, No ma'am. more. Ah, sige. Hello, shout out lang ma'am sa mga pamilya namon sinigaran. Go ahead. Tapos mga silyado sa mama ko sa Mansilingan, sa Janeline, sa mga tita ko, tito dra sa Bacolod. Galantaw sila? Gapamati ka galantaw? Gapamati sila. Actually siguro galantaw na sila subong. Sa liwat si mama mo? Sino Mama nga? Janeline, sa Mansilingan, tapos ang mga utod ko man, si Jit, tapos mga pakaisahan ko, sila ni Irene, sila Tita Inday, sila Tito George, nga taga sa inigaran, mga kasimanwa ko dira. Hello da sa inyo tanan. Kag ang mga clans ang Bombahan Valderrama. Hello lang da. Sir, thank you so much. And Toto Abi, ang mahambal ko lang, we are just so proud of you, no? Go for it, no? Ibandera ang mga Pilipino, ang dugong Pilipino, no? Just keep it up, and we are so proud of you, Toto Abi. Yes. Thank you. Okay. Thank you. And God bless you, sir. Salamat, gid, no? Say my warm regards to Ma'am Erlene. Thank you so much, no? From the bottom of my heart, no, nga nag-share ka mo sa inyo sining life story. Thank you so much, and God bless you. God bless you, ma'am. Thank you. Thank you. Bye. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna alas 3, mga kabombo, baw. Kanami, no? A heartwarming kind of a true-to-life story ang nabatian naton, mga kabombo, no? Ang 12 anyos nga nanging kampiyon, imagine, at the age of 12, ginlutos niya ang 50 tanan, no? Mga kontra niya sa ginhiwat nga Halifax League title, mga kabombo, no? Ang Halifax Table Tennis League Championship, no? Dito sa may England, sa United Kingdom. Imagine, no? Taga-dirigid ang mga ginikanan, kag although nga dito ginbunag si Toto Abi, Abraham, no? Pero ang iya sini, I'm sure, ang iya sini iya nga mga ginikanan, mga Pinoy gid, kiti dugong Pinoy gid, no? Kag we are so proud sa ila sini, mga kabombo. Kung may ara makamuha kasaysayan kaangay sina, no? Sort of giving inspirations to other people, no? Pwede ka mo, just contact me. Kadto ka mo diri or magpadala ka mo sa inyo si makasaysayan ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. I'm sure ang aton si maginikanan dira kag mga kabataan kaangay ni Toto Abi na inspire gid sa iya sini iya nga kasaysayan, no? Agasa na siling kunagani biggest factor ang mga ginikanan nga nagaubay. Paano nila gin-mold, no? Si Toto Abi, no? Kay kun bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mga kig, no? Reality bites, truth hurts. Kamay maginikanan nga dog pabaya. Bisan nga makitaan nga may abilidad ang bata nila. Hindi lang sa sports kundi sa tanan. Kasi na siling kunagani tanan kitaya ginhatagan sang Dios ang talento, no? So it's the parents, no? Ngang amo ang magagiya kag although nga sunod pagani kay Sir Alvin ngati wala pressure, no pressures at all, no? Let him grow not normally nga as a child, no? Pero ginagiyahan lang nila kay naga-enjoy man ang bata. Kay naga-excel man siya sa iya sining sports, no, nga napilian, mga kabombo. Amo man nakita nga maginikana, no? God-given talent kinanglan ang mga kabataan ta anong tagid, no? Ubayanta, moral support, the love, the total support kid sa bahin sa mga ginikanan kaangay ni Sir Alvin kag iya sini nga wife, no, at the same time para sa kay Toto Abi. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna alas 3, mga kabombo. Before I say bye-bye, ari hogin ano lang gid ni Sir Alvin, no? Ang gin-prepare ko nga
words of wisdom taken from the Holy Bible sa Philippians 4 verses 10 to 13, especially sa Philippians 4:13, ginano ni Sir Alvin, no, kung paano nila iya gina-mold ang iya sinima kabataan nga no pressures at all, no nga kung may abilidad siya, so go for it according pa kay Toto Abi. Kag ara man ina sa aton sini iya nga Bible verse no, sa Philippians 4:13, no, from verse 10 dira nagasiling, no. This is the writings of Paul, no, the Apostle Paul sa mga Philippians. Ngo kag amo ini ang Philippians, amo ini ay ka-11 nga libro sang bagong katipan sang balang kasulatan sang Dios, no. Ginsulat ni Apostle Paul sa ini siya ang yara sa sulod sang bilangguan sa prisuhan. Probably dito sa Rome o kon sa Ephesus about 62 CE mga kabombo. Dili nagasiling sa Ingles nga pulong. I rejoice greatly, no. Thanks for their gifts, no. I rejoice greatly in the Lord that at last renewed your concern for me. Indeed, you were concerned, but you had no opportunity to show it. I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well fed or hungry, whether living in plenty or in want. For, sa verse 13, I can do all things, I can do all this through Christ, through Him who gives me strength. Ara man sa Romans 8:28, no, hatag ko lang nga back up, no, dara nagasiling. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose, no. May mga purpose kita diri sa kalibutan, kung may ara ka purpose siya sa abilidad nga ginhatag sa Dios sa imo, just like Toto Abi, may purpose siya sa patag sang hampang nga table tennis, no. So bot silingon, God will just see you through, God will just sees us through, no, sa sining aton sining nga purpose sa aton sining nga kabuhi mga kabombo, no. Wala kita sa panahon is bye-bye time na ini sa gyapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz ni Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!